Matawhay subong nga adlaw, makanay ang huyop sang hangin nga daw nagadala sang katawhay sa tagsa ka nagabiyahe. Samtang nagahalin ang ruro sa pantalan, hinahinay nga nagahilayo ang baybayon kag nagabukas ang malapad nga kalalawran sa aton natubangan. Mabatyagan gid ang katawhay sang palibot. Halin sa barko, makita na ang matahom nga kabukiran sang Gimaras nga nagabagay sa malino nga daga. Ang bugnaw nga hangin kag matanom nga tananawon nagahatag gid sang kalipay sa tagsa ka biyahero. Sa masanag nga adlaw, makita mo gid ang makanay nga tubig kag berde nga kabukiran sa piyak nga baybay. Ang ini nga biyahe hindi lang basta pagtabok halin sa isa ka lugar pakadto sa iban, kundi isa man ka higayon nga ma-appreciate ang natural nga katahom nga ginapabugal sang Gimaras kag Iloilo. Sang pag-abot sa Iloilo, mabatyagan dayon ang dako nga pinagbag-o sang syudad. Mas naglapad ang dalan, nagdamo ang modernong establishmento kag mas masadya ang palibot. Bisan ano pa kadako ang pagbag-o, ang matahom nga koneksyon sang Gimaras kag Iloilo pinagi sa kalalawran nagapabilin nga isa sa pinakanami nga eksperyensya sang kada biyahero.